Mayong adlaw mga bata, sino na bala sa inyo diri ang nakaagi nga nagmasakit? Kung ikaw magmasakit, ano ang ginahimo sang imo mama, papa, lolo o lola? Okay, so ginaatipan kagid nila, ginalutuan, ginasibinan kung mainit ang imo pamatyagan para ikaw madali nga maumpawan. Apang sa subong nga aga, aton istoryahan ang isa ka masakit nga wala ni bisan sino ang magahandom nga makaangkon sini. Kabalo-bala ka mo mga bata nga kung ma-declare na sang mga pari nga ikaw positibo sang sini nga sahi sang masakit, kinahanglan ka nga magsuksok sang bayo nga pinasahi sa tanan. Kinahanglan mo man nga ibuhanghay ang imo buhok, tabunan ang imo baba sang tela, daw mas balahaw, kag magsinggit ka nga ako mahigko. Para mapaandaman mo ang iban nga mga tao nga pwede magsugata sa imo nga kinahanglan nila magantad kay base sila malatnan sang imo balatian. Ba nagabitbit sang gamay nga lingganay para kung may mga tao nga nagapadulong sa ila, iniila patingugon patimaan niya sila may balatian nga makalalaton. Inalikawan ka sang tanan niya mga tao, bisan pa sang pamilya mo, ginapalayas ka sa syudad o sa banwa kung sa diin ka nagapuyo. Ang iban ginabato para manghalin ka sa duog nga damo sing tao. Tungod na hibalaan sang tanan nga ang ini nga balatian, tuman ka delikado, madali malatnan ang mga tao nga makaupod nimo. Ina ang rason nga nagapalayo sila pakadto sa lugar nga sila lang ang ara didto, kung kaisa may mga pareho sa ila nga nagakilit-anay, nagaistoryahanay, nagamiguhay, kag sila na lang sa isa kag isa ang nagabinuligay. Tungod ini nga masakit, tuman ka delikado, makalalaton kag wala sang bulong nga pwede makaayo, ang ila paglaom amo nga makita ang Ginoong Hesukristo, kay siya lang gid mga bata ang pwede makabulong sa imo. Kag ini nga masakit ginatawag nga aroon ang tawag sa tawo nga nagasupreher sini, kag sa sini nga adlaw ang aton pagkaistoryahan nanungod sa pulo ka aroon. Aton lang tawon kung nasugata bala sang napulo nga ini ang Kristo nga sarang langgit sa ila makaayo, nanginbantog si Jesus sa tanan niya lugar tungod sa mga mirakulo nga nahimo niya. Madamo ang nagasunod-sunod sa iya kung diin man siya magkadto. Isa sa tuka adlaw si Jesus nagpanglakaton pakadto sa Jerusalem. Nag-agi siya sa punta sang Samaria kag Galilea, ang ina nga lugar malapit sa lugar kung sa diin napahamtang ang napulo ka aroon. Nabatian sang napulo ang uring-uring nga sa sina nga adlaw mag-aagi si Jesus. Naghanda sila nga napulo, nagbantay sila sang maayo. Magapasimpalad nga base sila mabatian kag mahatagan sang atensyon kag sila mag-ayo man parehas sang iban. Samtang sila nagaplastar na sa ila na hamtangan, may mga tapak-tapak na sila nga mabatian. Kag sang ila inilang tawon, nakita nila si Jesus sa unhan. Dali-dali sila nga nagpwesto kag gintawag si Kristo. Jesus manunodlo, maluoy ka sa amon, kaluoy man kami sa amon sitwasyon. Kag nabatian ni Jesus ang ilang nga mga tingog, nagbalikid siya kag nakita ang napulo nga nagaantos sa ilang nga aro. Kag si Jesus nagsiling sa ila, Lakat ka mo, ipakita sa pari nga kamo nagayo. kag bangod sang ila pagtuo, wala sila nang duha-duha, dali-dali nila nga gintuman ang ginhambal sa ila ni Kristo. Ang pulo nagpanglakaton padulong sa pari nga sarang makadeklara nga sila nag-ayo na. Samtang sila nagapadulong, ila na obserbahan nga may pagbago sa ila nga itsura. Ang ila mga panit naglimpyo na. Tuman ng ila kalipay, amo nga ang siyam nagdali-dali sa pagpauli, magpakita sang ila kaugalingon didto sa pari. Apang ang isa sa ila, sang natulupangdan niya nga nag-ayo na siya, nagpundo sang makadali kag nagdesisyon nga magbalik para makapasalamat kay sila ginayo sa makaharadlok nga masakit. Nagsinggitan siya sa dalan, nagpasalamat, naghatag sang pagdayaw sa Dios. Tuman ng iya kalipay kag sa iya nga nasamputan si Ginoong Hesus, nagluhod siya sa iya tiilan, ginsambit ang pagpasalamat kag siya isa ka Samaritan. Apang sang sadto nga tinion, si Jesus nagpamangkot sa iya. Hindi bala napulo ka mong ahon ginayo, sa diin na ang siyam. Wala gid sa may nagbalik sa ila para mag-atag sa himaya sa Dios, gawas sining isa ka estranghero. Kag si Jesus nagsiling sa iya, Ang imo pagtuo nagayo sa imo, lakad ka, ipakita sa ila na ikaw malimpyo na. ang ini nga Samaritanhon ginayos ang Dios tungod sa iya pagtuo kag espiritu nga mapas sinalamaton.
Mga bata, nabantayan bala ninyo nga sa pagbalik sang isa ka estranghero sa tiilan sang Ginoo, ginpangita ang siyam nga iya ginayo. Buot silingon nga matapos pagasabton sang Dios ang ginapangayo naton, kina-expectar niya nga kita magbalik sa iya, magpasalamat kag maghatag sang himaya sa Dios nga manunuga. Amo na ka-importante para sa Diyos ang ginatawag ng pagpasalamat, mga bata. Hambal sang teksto sa 1 Thessalonica 5:18, "In everything give thanks, for this is the will of God." Mga bata, mapadako man ina o gamay, pag ginhatag sang Diyos sa imo, ano ang himuon naton? Tama, magpasalamat gid sa Ginoo. Parehas ang napulo ka masakiton, ginpangita nila ang Diyos para sila ayuhon, pero sang ginsabat sang Diyos ang ila ginahangyo, sila naman ang ginpangita sang Diyos. Tandaan nyo gid mga bata, ibalik ang pagpasalamat sa Diyos nga makagagahom. Kililita kita liwat mga bata, ako si ate ninyo Mers nga nagabilin sa inyo sa isa ka pahanumdom. Magpasalamat gid sa tanan nga tinion.